Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Naproxen Sodium is the generic name of Skilan. Ayos na ang rayuma ko, Skilan. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, pitsa 28 na bulan sa Agosto, tuig 2020. Ano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw? Ariho, ilaragway ko lang sa atong tagpalamati ang senaryo kahapon. Ginlibot aton kahapon daw luyag ko bala nga makita gid kung anano nagakatabo sa syudad sa Bacolod. Ti kahapon porte ang traffic, hindi magwanta. Downtown, Mandalagan, Libertad, ginlibot ko kapon, porte. Ang tanan-tanan nga mga salakyan halos naguluwagid. Ginkantuan naton ang mga supermarket sa mga mall, halos binandol-bandol, porte ang pangumpra sa aton mga kauturan. Maayo negosyo kahapon, Central Market, Libertad, puno. Burgos, ang tanan nga mga kinahanglanon sa sulod sang puluyan, sa sulod sang apat kadlaw halos ginpangumpra sang pila naton ka mga kauturan. Pero ang panawag nga panic buying daw hindi man, preparasyon lang guro. Kaya kung magsiling ka panic buying, ang panic buying niya nagakatabo lang na sa may kwarta. Ang wala kwarta ya, panic lang nga panic. Wala buying, ano ibakal mo kay wala ka kwarta kundi kung anong halari na gumbada, panik ka man. Pero wala buying. Ang punto naton kasimple lang. Nga hindi naton pagdabukan, gid bala. Nga to balang daw may ara na kalalatan nga matabo, daw gutom na, nga kinalang preparhanta, sang binulan na, nga daw ga pinalumba kita, nga daw kita mismo daw ga pahog sa lawas ta. Apat lang ini kaadlaw, mas testing nga 2 kaadlaw. Ang punto lang, sang aton sini gobyerno, simple gid lang, nga maiban-iba na naton ang pagtaas sang COVID-19. Bilang limitahan ta lang, ang agad gwa bala sang aton pumuluyo. Kay kung wala ka kuno galagaw, wala man galaptang kagaw,
kag hindi ka man malapnan sang virus nga ginatawag. Amo na ang nagakatabo to kahapon porte ano. Grabing linagumba sa salakyan di maintindihan porte nga pagkatao halos ang tanan-tanan nakanegosyo gid mayo. Ang butsilingon ng mga negosyante nakaganar gid mayo kahapon pa lang. Preparasyon na sapat kaadlaw. Mayo man para sa akon mayo man nga ang pila naton ka mga utod gagmay kadalag ko nga negosyante naka-income mayad kahapon may preparasyon man bisan makapaway sila karong adlaw hasta Domingo nga hindi sila makabaligya may pulupundo jutay para gawion sa sulod sang puluyan. Ang manamis ni kay kung tumanon ta lang amando sa aton gobyerno wala gi kita pirdihon may dag-on lang kita. Hindi lang kita agad kwa limitahan talang ang pagpagwa sa aton membro sang panimalay para makalikaw kita makahatag kita dugang bala nga paglaom sa aton mga kauturan nga kung dutay ang nagalagaw dutay man ang magabalatian nga matapikan sang COVID-19. Sa nasiling ko na pirme wala gid kita pirdihon kung tumanon talang ang mando sa departamento sang ikayong lawas, gobyerno nasyonal, probinsyal, kag lokal para man inatanan sa aton ikaayong lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Ang koneksyon ni Mayor Bing sa kay Presidente Rodrigo Duterte kag sa mga opisyal masyado kabakod nga aman. Nagsulat siya, may ara dayon sabat. Ti kahapon, ni Mayor Leonardia nagpasalamat siya sa bulig nga ginpadala ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginsabat dayon, nag-react dayon, may reaksyon dayon si Senador Bungo. Ginpadala si Environment Secretary Roy Simato. Sa Bacolod, buligan sining problema naton nga pagsaka sang COVID-19. Puerte, no? Kadasig sang pag-respond sang Malacanang. Ti magaabot ang unang nga batch sang military doctor, nurses, magabulig sa syudad sa Bacolod kontra COVID-19 karon nga adlaw Biyernes. Amoy nakadasig sang pagpadala sang bulig, no? Ti mayo man bisan paano ang national government kag si Presidente Rodrigo Duterte gid mismo ang nagpadala sang pila kabulig sa syudad sa Bacolod sa pagabay ni Mayor Bing Leonardia. So kabay pa nga makahatag ini sang bulig dire sa syudad sa Bacolod. Kay ini sila nga mga tao kada Roy Simato ti amo maningin padala sa presidente dito sa Cebu. Remember nga ang Cebu tumaas grabe ang COVID-19, amo ini sila ginpadala kag napahagan-hagan kag kun wala giman matap na ang COVID-19 dito sa Cebu. Tina sigawom naton nga pagi sining karon pag pangabay sang syudad sa Bacolod sa gobyerno probinsyal nga magapangabay bulig sa manpower kagamitan sa COVID-19 ginsabat inigilayon sang Malacanang. Kadako ina nga pasalamatan sa syudad sa Bacolod. Bisan paano pasalamatan ta ang bulig nasyonal nga base pa malang among mapaganagan sining padayon karon nga paglala kapag saka sang COVID-19 dire sa syudad sa Bacolod. Bulugan talang kooperahan talang. Hindi lang kita magpatig-atig ulo bla kag magritubado kay initanan para sa aton kayuhan. Luyag ka?
Luyag kamo, magbalik sa normal nga pangabuhi, suportahan ta, kooperahan ta, kung anuman ang ginapaandam sang departamento sang ikaayong lawas kag sang aton national, provincial, kag local government. Pabayaan ta na yung politika, layo pa na, 2022 pa to. Ululupod ta na, buylugan ta na, nga tapnaon, buylugan, nga mapauntat ang COVID-19. Base pa man lang, makabalik kita sa normal naton, nga pagpangabuhi, buwas damlag. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 52. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita. Dahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 57 na. Maayo man niho. Kabay pa nga hindi mapiktuhan ang bayranay sa mga hospital sang PhilHealth. Amo ni kapon naging palayag ni Congressman Greg Gasataya. Nagasalig siya nga hindi apektado ang proseso sa pagbayad sa PhilHealth pagi sa interim reimbursement mechanism. Ang obligasyon sini direo sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital. Kay man tiga kulo kambyong liderato, nagresign na ang presidente. Amo na nga iskandalo sa korupsyon sa sulod sang PhilHealth. Gin pa-resign lang. Dapat may salabdo na siya kay hindi magwanta. Bilyon yung korupsyon suno sa aligasyon nga nagluntad sa sulod sang ahensya. Tibangod sining pagkulokambyo sang liderato sa PhilHealth sa isyu sang korupsyon suno kay Congressman Greg Kabay pang hindi apektado nga makabaton bayad ya ang aton regional hospital. Kaya ang komunikasyon sang regional hospital sa kay Congressman Greg Gasataya kumpito na ang tanan-tanan na reconcile na ang tanan nga record bilang balasihan sa kantidad nga ginasukot sa PhilHealth. Kabay pa nga hindi apektado, mabayaran ng regional hospital para man nga madamo pagid ang maserbisyuhan. Labi na gid karon sang COVID-19 nga balatian. Kabay pa nga antes binulos-bulos ang pila ka mga opisyal sang PhilHealth, matagaan man ang mga hospital sang ila sini ginasukot sa PhilHealth agod nga makaserbisyo husto may pundo nga ipatigayon sa anuman nga kinanglanon sa mga hospital labi na sa pagbaton sang mga pasyente kag labi na karon sa virus nga COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
batian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod sa Philippine Standard Time, La City 4. Damo pa ko tani isyo. Iniblang pampalupad missile no, sang China sa West Philippine Sea kay kuno ang eroplano sang kano gapang spy to. Tiga init subong ang tensyon. May COVID-19 na delikado pa basikon. Ay oo, mag-ining kwentuhan ay andwa kay ganti nga pungsod. Aba, dalasa kita nga mga imol nga pungsod. Ano naman ini? Okay, talakayon tara sa masunod. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.